big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline, examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline na karon nga adlaw Sabado na kita. Ika-3 na nga Sabado sa ika-10 nga bulan karon nga 2021. Aksyon Hotline. Petsa 16 kita. Mga ka-aksyon, kumusta kamo? Mga suki namon nga matagpalamati sa kanginan. Lakip na sa mga online naton nga mga sumalakdag, mga viewers kag listeners sa Facebook, amo man sa YouTube, ang aton gid nga pagpanamyaw. Kumusta ang inyong mga lugar subong? Kapin pagid diri sa Negros kag Bacolod. May mga pagtupa pa sang ulan bala kita nga na-eksperyensyahan karon nga aga. At least ang umpisa sa aton sini aga medyo matulutawhay, daw ginman indikasyon no nga may aras ang pagtupas ang ulan, no galing di tani masiguro while nga nagaidog ang aton sini nga mga inuras kung kaisa ga gulpyada lang dulom ang kalangitan kag nagatupa ang ulan. Ano man ang inyong sitwasyon, nagalaom kita nga tanan kita maayo lang ang kahimtangan karon nga daw. Hindi ka mo magkalipat ang aton sining nga countdown, 70 kadlaw na lang, 70 days antes ang Christmas Day. Mayara man 77 kadlaw ang nabilin sa tuig 2021 kag abi-abihon tana ang pagsunod sang 2022. Aksyon at Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano ang pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Kahapon grabe mga aksidente nga nagluluntad dis Bacolod. May naga-park o kon may salakyan bala, no, tracking naga pundo sa circumferential board, duwagi nang na-involve nga kaso sang aksidente sa iya. May motor nga involved man nga nagabunggo da, no? Kag tino patay ito ang biktima. Dason may ara pagid sang jeep nga nagbunggo naman kagabi. Pero ang worst ibaloon tani karon ang latest nga update ya sa isa ka minodidad nga biktima sang hit and run dira sa area sa Barangay Singkang. Ano ang latest investigation sang kapulisan na balaan na natumod na ba kung sino ang tag-iya kang nagamaniho sining salakyan nga nagbunggo sa biktima patay sa area sa Barangay Mansilingan. Sa area sa Barangay Mansilingan, mayara dira isa ka ido nga pag-intindi ko, but na nun tabo to, idubuang ko to, nga nagala ka pinangagato sa mga individual. Ting kapitan ka panawagan kay gusto ya magkuhaan sang information, tinay magaserbi naman liwat ni nga reminder siguro kag para sa aton sining syudad kung paano ni paano ma-regulate ini mga layaw nga ido na naman mag-amuni. I-check ta lang na karon dugay ang update diri sa aton sini nga pagpangalagad. Ano pa? Ariyo, i-check ko lang kay may nabaton kitang nga information. Kundi nagligad nagtulotawhay ang paminsaron do nahimos kita nga why anay ginpadayon ang implementation sang Motor Vehicle Inspection System MVIS. Ari na naman ang sinuning Mayor Cutter sa babaw to. Actually, may information ko na nahibaluan, nakuha,
nga may memorandum na gani nga ginpadala nga sa Lunes ibalik naman na suliton na naman nila niho nga daw mabuhi daw maranhig ining sahi sang implementasyon sang program nga madamo ang nagareklamo. No, madamo ang nagareklamo, hindi lamang ang mga tag-iya sang salakyan nga nagaparehistro, kundi ang ibang nga negosyo nga piktuhan man ay nga mga nagapatigayon bala sang kuano sang pagkuha sang smoke emission testing center ang ginamin ko. Aksyon Hotline. Kahapon ang LTO Regional Office 6 nagpadulong dira sa syudad sang La Carlota. May gininspeksyon sila nga site nga patukuran sang LTO office. I-check ko ning detalye binano ining LTO office nga tukuron da bago ining district office or ano ining opisina sang LTO da. Aksyon Hotline. O kagiban pagid nga ma-developing stories katon tutukan karon yang aga. No, umbang kay ito nga nasa puwan kahapon to sa suba, no, i-check ko lang na cruise patrolman kon madalas das niya kay subong ginapangita ni panghipe daw sa Station 8 bala sa tong vehicular accident kag atong na anon kay na bangkay nga nasa puwan nga ara na sa advanced state of decomposition kay do Mr. X pato hasta subong. Aksyon Hotline. Di siling na Aksyon Alvin, kalbo ang ulo. Siling kugani ba si ko nagkalalbo na to. Iyasang tinerbla sa tubig. Aksyon Hotline. Ang pila pagid ka ma-update no, sa bahin sang probinsya, by the way, si Governor Eugenio Bong Lacson, at take note na kay siling ko kung magbalik man o mag-resume ang biyahe sang fast craft. Hopefully nga magpariho ang ipapanaog ang executive order kag regulation sang Iloilo province and city kag Bacolod ang mag-resume ng biyahe sa fast craft kay ang mga sementeryo des Negroso may mando na ya may ginpapanawag nga executive order si Gov at isini nga undas hindi pwede nga buksan ini nga mga sementeryo. Aksyon Hotline. Tisinguna amuning kahiwatan, amuning selebrasyon mo, nga nagaserve man nga reunion sang pamilya, nagakilita ay sa patio, kung amuning okasyon, kay ti nagabisita sa ilang mga minatay. But because of the COVID-19 pandemic, hasta subong, hindi pwede ning mga gatherings nga magtililipon kamos patio da. Aksyon Hotline. Kay basing buwa, instead nga magpangamuyo kamo magtipon kamo daagod pangamuyuan ang inyong minatay basikon mangin laton-laton festival. Aksyon Hotline. Triple digit gyapon ang cases sa Bacolod kag Negros. I-check ko lang nagkaroon kung anong latest kung mga development diri. Kag ang information man gikan sa EOC kay Ariho ti November 5 ng target diri nga Bacolod mga umpisaban no sang pediatric A3 bla priority sa mga may comorbid nga mga 12 to 17 years old na bakunahan, tiyabakon mong Bacolod, inayawan subong ang mga kapitan ho, ka-convince sa mga parents nga iparehistro, intra-ilakip ang kabataan nila sa master listing o para sa vaccination activity. Kung si Councilor Lideglis Gonzales niya, hindi gani magpabakuna ang ginikanan, ayan pagkabataan nila ilatugutan. Aksyon Hotline. Hindi, dako ni nga kwan, dako ni nga mission para sa EOC, no, para sa local government unit, kung paano nila patuman ini, nga mag-kooperar ang publiko, angot sa sining sitwasyon, no, angot sa sining kampanya sang gobyerno. Aksyon Hotline. Alas 8:16 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Now, unahon ko lang ni parte sa LTO kay siling ko mo na ning problema tawo subong lapit na Disyembre. Sing una, mag-amuning tiyempo, kisa nagapamensar ka na nga ba, lapit na Pasko, no? Tisitinta kadlaw ng tani na bilin niyo. Pero kung may ara pa sa mga problema, kag pila ka mag-aabot na naman nga kuano nga mga kasuguan ginapatuman, bala nga magadugang lang sa agoniya sa publiko,
Mao mo ginang masubo iyang kaimtangan mo. Aksyon Hotline. Pero i-check ko, unahon ko lang ang LTO kay para mag-confirm ta niya. Kaya pag-insindi ko pagbalosang senador naton, isa ka babae nga senador nga daw buhion na naman, dumaranhig bla ining motor vehicle inspection system. Tino may plano niya nga magkuha naman, nga i-check nila kung ano ginini, no? Ang kamaturan di sa likod sinitanan. Ti-check ta lang na karon dugay pag-confirm ta kay kung tuod ni mo magpa-rehistro ka subong duway nagiman ni registration do almost tapos nagiman ni kay ari na kita sa katapusan nga bahin mo no sang tuig ti kon aton ini lantawon ang matabo sini by next year pero kon para sini sa mga may renewal nga schedule iya sa last quarter ng 2021 at obligado kagid sini obligado kagid nga magpatigayon sang pagsunod no kung dayunon giman ang implementasyon sang MVIS. Aksyon Hotline. Amo naman iliwat ang pagpatawag o kung dayunon guro ni Kwan ni Councilor Dindo Ramos ang pagpatawag sa ila kuning kaso ginman mabuhi ni kagon may implementasyon ginman. Aksyon Hotline. Agag ang resulta sa inspection nila dira sa Lacanluta no kay kapon nagpadulong dira si Assistant Regional Director Attorney Gadjuso Hidospan no kung ano ang result no sa iya sining pagbisita dito sa lugar. Inspection ni anong tukuron nila nami ginman ko ng LTO office damo nga mga cities bala ang may-ara na lang sang kaugalingon nga kwan no nga mga opisina. Kabalo kita ng LTO isa ini sang madamo permi nga kliyenteng nagapadulong damo. Madamo nga mga kliyente ang nagapadulong kag nagapakig transaksyon no sa talatapan sang LTO. Tikon ang isa ka district office nila damo ang sakop nga banwa kag syudad. Ti kung di ka ginutok, grabing linyahanay, no? Grabing linyahanay permi, ang kliyente hindi hamak permi. Ti promahin ni kung madugangan, kay pariyo dira sa may kwano, sa may area sang pariyo sa amon dira sa District 6 bla, sang Negros Occidental, sa 6th District, ipilалanda Imamaylan, ang Imamaylan, ti 5th naman iya gani, sa 6th District, to si Palay lang da mo. Pwede lang kantuan ng opisina sang LTO. Aksyon Hotline. Ti amo na nga kadamo sang covered nga mga lugar nga mamudlay kung kaisa kung sobra kadamo gid no ang nagakadto dira nga mga individual o kung mga kliyente nga naga-follow up halin sa registration pagkadto sa mga nagaproseso sang driver's license medyo kakapuno masami ini nga mga opisina. Aksyon Hotline. Ayos i-check natin. Why siya Attorney Dospan? Si Kwan na lang, si Sir Ruben Tampos, itawagin na lang siya kay actually na-set na siya kahapon pa. Basi na natulugan. Ari pa di siya Attorney Dospan gapon no? Kay gusto natin tani baluoning ma-update bala subong kay kabudlay sining kung lali daw mamaranhig mabuhi ni damo gini mga piait amo may lang ni nakaparinyo na kung waay pagani ti tapos gid no amo gid ang masubo. Aksyon Hotline. Ayos pero sige lang ko na lang alang sa action din in a short while balikan ta lang sila kay basig bla kung nagapamahaw o kung nagakatulog pa siya. Unahon ko lang si Aksyon Alvin Graba kay may update na sa tong ginbungguan nga mainod dira sa singkang no nga napatay gid. I-check lang naton kung anong latest ang hibanuon tay ni Sheila no sa mga sa mga kapulisan kung ano ang nakuha ng information subo man niya nga may nadalasa kana butang tapa aksidenteng natabo hindi mo manungod sino man yabi nga tulutunto nga gusto maka ma-involve na sa lakyan mo sa aksidente kapin pa may napatay ho. Aksyon Hotline. Pero dapat tani ulik doon mo man, balik doon mo man kay ti may kabuhi nga nadula ho. Aksyon Hotline. Kay dato lang patrol ang parte sining development.
Patrol Reports. Let's have Aksyon Alvin Graba. Dalas-das na lang dayon tungkol sa puan lang bangkay Aksyon Alvin. Aksyon Art, liwat nga baga balik ang mga kapulisan sa idalom sa nga Police Station number 8 particular. Si Police Staff Sergeant Roldan Villa, ang traffic investigator sa nga Police Station number 8, agud balikan ang lugar sa nga insidente nga pagka nadin dito nabungguan ining 9 anyos nga bata nga lalaki kagabi alas 10 pasado sa dalan sang Araneta, Barangay Singkang Airport. Actually, tubang ng gini Action Art sa Gaisano City, diri sa syudad sa Bacolod. Din sulo diri kay Police Major Jory Puerto, liwat nga manduan si Staff Sergeant Villa. Agud lang tawon ang tanan nga mga CCTV posible nga makabulig man sa ila sining nga investigasyon. Agud matumod ining puti nga van nga NB350 Action Art nga nakabunggo diri sa 9 anyos nga bata nga lalaki o minor de edad. Now ang malain pagidgali diri Action Art because sa investigation diri ni Police Staff Sergeant Villa, una nga bungguan ang ining biktima Action Arts ang sining nga puti nga van from south to north direction. Ang natabo diri nga pagkabunggo sa bata kundi nagtabog ang bata asusta kay nabungguan pagid sa isa pagid kasalakyan. Muni ang ining inisyal nga pagpangusisa. So bali hindi lang gali sa van siya na kwan na bungguan lang siyang van kundi nagtabog pa siya kana dalasa pagid sa isa kasalakyan. Yes, sir. Ang malain pagig kay ining duha ka salakyan Action Art wala nagdulog. Iniya sa witness nga nakakita dito sa lugar sa insidente kag that is why nga liwat nga magabalik ang mga especially si Staff Sergeant Villa sa lugar sa insidente sa posibilidad nga makabulig man ang iban nga mga pumulyo partikular nga makatudlo kag ang makausisa sa mga CCTV camera sa posibilidad nga ma-identify ining duha ka salakyan Action Art. Now, dugang pagid dari ni Puerto Action Art ang ining nga bata upod ni siya sang iban ng mga kabataan allegedly quote and quote nga nagapasaway kay may isa ka kalanhan dira o kun food chain Action Art. To mention na lang without condition Action Art ang sa may McDonald's balada gapangayo kayo ning bata ni ang ining anong oras kini natabo ang aksidente gani? Alas 10 pasado Action Art. Hindi na siya pwede. Dapat kay may curfew kita mo. Ginpamangko ta ina ang sabat diri sang pulis. Gina-challenge nila ang Police Action Art, ginapaypay nila ang mga kapulisan kay gapatigayod. Actually nadakpan na ning mga bata ni sa curfew. Ug gali kay after 8 hours, balik na naman. Pangayo kayo na naman kag ang natabo ni kagabi aksidente gate Action Art nga nabungguan sa salakyan Action Art. Ari ang pahayag ni Police Major Jory Puerto. Salamat ang investigador sa area ay pagkita ko sa CCTV para ma-identify natin ang suspect sa buwan na pinakabunggo sini in the T50 maputi. Una nabungguan niya tapos pagtabog niya nabungguan pagit yung isa kasalakyan tiyak na lane tubang sa Gaisano sa Araneta Highway. So minor de edad ang ating biktima. Subong mara na yung bangkay sa may adik General Home. Just na pasado na tabong incident. Sir, gabi na harap pa siya sa dalan, sir. Wala mo dyan sa may Gaisano may McDonald's dira na branch sa igad. Amon sila ang nagapangayot ngayon dira. Tapos ang ilabi gini kanan na responsibility hindi kayo terminal ng bigyan sa way. Sabi na ginapa na ng uniforme namin adi. Sa ako maabot ang pulis, tinalagan ka tiyak sa likod sa Gaisano. Kaya dito ilabalay mo sa Barangay 35 sa boundary sa Singkang. So nagtabok nila ng Gaisano sa tiyak. Sabi na paypay pa nilang pulis. Mga kabataan yun, mga tramok ng kabataan. Dahil tinalagan, hindi kayo numpak sa pagka sa tiyak dito. Sa Gaisano sa likod. Palawagan man para sa driver sang sining puti nga van nga NV50 na magsungka bahin sa iya sining natabot. Sir, salamat. May patani kung natin sinsyan ang driver. Surrender para nga ang pamilya nitong nabungkuan ng mga mag-ikas
ang silinder ang nakapana nakabunggo konsensya man. Aksyon na art, abo na ang panawagan karon ni Police Major Jory Puerto sa sining driver mismo sa putik na van na magsungka nigid lamang sa mga kapulisan. Pero luwas sining van, kundi may isa pa niya nakabunggo sa victim. Kumusta niya? Ang sining salakyan nagsungka es pulis? Wala man action art, so ining balido halfway kasungka. Adjus. Baliduhang igali ka salakyan, isa, amo ni siya ang Putik na van. NV350 Nissan siya eh. Nissan. So, ano ang isa ka salakyan gani? Wala niya na mention our action art, that is why nga liwat nga nagbalik si Police Staff Sergeant Roldan Villa sa lugar sang insidente. Agud man makita action art. Ining isa pa ka salakyan nga posible nga nakabunggo man o dito sa bata action art. Kabay pa nga makuha nila ang kompleto nga detalyes ni. No, kay at least mabalaan ta kun ano sino pag itong isa ka salakyan nga na-involved man sa sining aksidente. Butang ta pa nagapasaway gi man nga bata pero kay kumong tinabungguan kuan dapat hindi maguruma siling natin siya basulon ta bata ano kay kapasaway na na aksidente. Pero may obligasyon man to may silabton man ang nagamaniyo sa salakyan. Ano dulom na da nga lugar kung gabi Aksyon Albinaw? May suga man action art kung lang taon ta. Kung makagi ka sa tubang sang gay Sano City. Hindi sanat man ang suga ta. And posible bala action art sunod diri kay Puerto. Kahinali o kun kalit nga pagtabok sang sining Basig lagad dinalagan giman tuod bla tapos ay manggalantaw galing kita kung gabi na iya layo balaan mo na nga may gapadulong ang salakyan bangod sa suga sang salakyan mo. Oo, kag matawhay na ang lugar man action na art. Na isa pa na isa pa ang problema kay alas 10 pasado na curfew na no. Pinapatungban ng curfew for minors and of course para sa tanan ini just so happen action art nga 10 oras sa gabi ara pa sila sa gihapon action art. ti baw mga ginikanan kabay patani nga kabataan yun sa wayon man, no? Way labot sa risgo sang COVID lang tawana. Di mo mapulong basta gabi ni Aksyon Alvin ang mga aksidente mo. Correct, action na art. Amo pala ang pinaka-delikado, no? Kapin pagid kung mataway ang dalan, may mga salakyan nga na paggusto lang sa pagpadalagan, especially sa pagdala sa ila salakyan. Gani, ti damo nga dansus mga aksidente kahapon may nabunggo man nga gas kay sa motorsiklo patay man. Dason may ara pag ito tong di pasayang nga jeep nga nagbunggo man to sa naga-parking nga tracking. Hindi gani kay parking ti kay stress tunga dalan mo. Oo. Amo pala ang isa sa problema pag action na art, no? Kay kahapon kalang taon ta do kaliit ni kahapon. Mao na iya nga may na lukpan sang fire extinguisher kahapon. May ara pa to yung nalumos allegedly sa action art. Uy, by the way, gali kayo namuno mo naman yung pati sa lumos ni. Nanong latest siya to? Ang pinaka-latest reaction na art nga nagapabiling sa gihapon nga Mr. X ang bangkay sa sining nga lalaki. Actually, nagapanawagan karon ang mga kapulisan sa idalom sa police station number 6 diin sulod kay Police Major Leo Estufa nga kung sa nagapamati sa ila sining miyembro o kung nahimata nga wala nakapauli tugtog karon kung mahimo magpadulong man sa Lourdes Funeral Parlor o magaangot man sa ila agud yato nga ma-identify ang bangkay sa sining lalaki action na art. Inabuluban ta actually 50 years old kag nakasuksok ini sang orange nga bayo kag natastaki nga short. Pero para ni siya sa advanced state of decomposition pero para man makabulig pagit sa investigasyon sa mga kapulisan aksyon na art igapaigalong ini karon nga adlaw sa post-mortem examination ang mahigwaluan kung ano gid bala ang cause kay wala man nila ginadula kay kung sa puan ini sa along Magsungay River. So ang ini nga victim action art ginapa posible nga nalumos o base may iban pang kabangdanan nga napatay ang ini nga victim action art. Okay, so why pagid pamilya nga nagkilala sa ni siya, no? Why pagid action art tugtog karon. Ining sapa ni dining ano gangot sining nga mga lugar haw?
Actually, kung guaan niya sa may bahagi na gitna sa may area sa mag-smay bala aksyon. Oo, correct. Pero ang sababaw, sininiya nga mga lugar, ano gani? Oo, gatap niya sa area sang Murcia. Mansilingan area. Na I amo na see. ang mga lugar na dyan sa Silinga Action Art. Actually, kahapon sa pagpadulong ng taga-patrol, siya nakabaskog ang flow sang current, sang tubig mismo. Sa nagpadulong kita Action Art. Actually, I was tempted yesterday, yung kahapon na magtabok. Galing kita ko, bilisan gani si Barender man ang DRRM. Kanya, tabok kita, dito kita sa maagi sa pihak pagid para safe pagid Action Art. Oo safety first na yan. Kung first responder ka mo ng first gid nga priority mo, ang safety mismo sang mga responder mo. Correct Action Art. That is why bilib bang gani kita kag maayoman mag-advise ang ila sila nga supervisor si Sir Peter Sanchez, supervisor mismo sa DRRM, gina-analyze nila yung sitwasyon. That is why siya mismo ang nagpakamayo sini nga safety first. So sa pinakamaayo nga alagyan para sa iya sini nga men and nga nag-responder Action Art. Sige, Aksyon Alvin, basi karon sa udto may ara man makahatag pagidugang information kag update kay tinagbalik pa man tong investigator mo. Roger on that Action Art. Basi makakuha pa kita sa pinaka-latest pagidiri bahin sa identity na sa driver posible. Alas 8:33 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Subo-subo maniti amo na sa mga parents, please. Ang kabataan nyo kon kamo makadisiplina kag ara man lang sa inyo puluyan panimalay ang naga-star luwas abi kun pinabayan nyo sa kalye gatululog na bipuguha man kung magabin ang kabataan nyo maluoy man kamo. O Aksyon Alvin? Correct na Action na Art. Abog gani na nga ginahabal man permi ni Papang o kani Action na Eric. Pag abot gani alas 10 sa gabi, dapat ang tanan ng mga buyas kag buto dapat gintipo na. Puguhon ko sa manok pa. Gras balay niyo ang patinira, budlay nga naan subong. O gani man. So, report sa nga patrol, ang ka-action nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Hotline. Hindi lang gali isa ka salakyan atong van nga puti ang posible involved nga nakabunggo sa victim nga 9 years old, no? Nga napatay gid. Di can you imagine bala? Masubo man ini, hindi man kita luyag nga magpamasol pa kung sino dira nga sino man ang ginikanan, pero dapat mag-serve ining eleksyon, no? Hindi na naton pagpabayan. Actually, ini mga nagapangayo, hindi mo gid ma-avoid. Damo kabataan, may mga sirkumstansya, kag rason mala kung nga pinangayo kayo silang iban, bangon nga ginapabayan sa ginikanan. Ang mga kabataan, iban nga layaw ni nga hindi lang nga nagabalubaligya, kundi nagapangayo gid. Kati kung way magkakaroon ka unon sa balay nyo, to alangan ka lang magpaputi isang kalimutaw mo. O kung ang ginikanan mo karon ya pag abot sa balay ito, lain pa kung hubog, o kung hindi gani, way ka pauli permis balay nyo kundi man, kag remedyo general, kundi ang bata mangita na lang, sang ideya man nga makakaon. Action Hotline. Amo lang diferensya kung kaisa. No, kabay pang hindi masulit ni, pero ang pagka-involve isang duwa kasalakyan ni, nga amo ang nakabunggo, hindi man na excuse nga iyang balon mo, ano kay pasaway, ano pa nabungguan, at isabta nyo lang palihog, no, ang inyo, may dipensya, makamuna, may tsansa, makamuna nga magsabat sa korte, kung ano ginman, pero mas may mabuligan nyo na yung biktima ni Ho. Action Hotline. Platon, karon ang update siya kag ang investigation, ang results ng investigation hasang kapulisan sa police station number 8. Action Hotline. Once subong once nga may aksidente ganis dalanon, ang naobserbahan ko balaya daw matyagan ko doon nag-asod-asod ang mga aksidente. Once may mga crime nga nagaluluntad ngayon ng tiniruhay, daw pamatyagan ko bilog nga simana ang balita permi tiniruhay. Daw mo nabla. Daso kung may mga balita naman parti nagkakalamatay bangod sa COVID-19, kibot ka naman ang death cases sa mga lugar, nagadamo man. Action Hotline. Daw ga trending man, Ay puwerte, amo na siya. Anyway, karon na
I-update tala na sa udto sa Aksyon BBB program ang latest investigation sang kapulisan. Hotline. Alas 8:37 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Tamawon ko lang ni Anay Huki at Tuto Rico Salazar sa lugar nila. Good morning kay George Habagat, Maternida Hipano, Jaime Bukatia, Tata Despi, Dagul Olaira, Purok Maabi-abihon, Barangay 35. No, salamat gid sa inyo sini nga ginpadalang mensahe. Thank you gid, mga ka-aksyon, no? At least ara ka mo nga tutok. Si Atty. Duspan okay na siya pero after 15 minutes ko na. Balikan to siya kay stomach development pa. Okay no problem sir. Inatanan ang update party sa LTO man. Tutukan nina sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang pistop yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager,
sa Manila Broadcasting Company. May alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa Nigeria, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to Damo din yung sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptisa mo fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabok dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin
you should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tutuwa sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sa Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. kay paring Basti Gerhin, may aga lang, may lang pagmonitor. Uy, may lugar nga nalabayan siya ho nga subong may kuno-kapihan, kuno purtik na mo damo mga nagapinangapi. Duway kuno ka mo social distancing da? Ay, gulo yung istorya sila party politika, pero abi hindi ka mo magatag kumpiyansa, abi. Aksyon Hotline. Tanbay kay isunod ta dugay ang balita sa LTO. By the way, palayag ni Governor Bong Lacson balang kundi naligad doon may problema sa mga poultry farm ang pagduging balasang langaw. Ti damo mga poultry farm sa palibot sa probinsya. Oy nakakuha na kuno. Nasulbaran ni nga problema bangod nga ginpatuman sa Provincial Veterinary Office Fly Control Team ang maid-id nga biosecurity program, no? Tinastap na ni according sa report ni Provincial Veterinarian Dr. Rinanti Desena, 36 ka mga poultry farms ginatagan na sang Certificate of Compliance. Munang gusto ya. Why kita nagkontra sa negosyo? Ang importante nga ginatuman lang ang mga regulasyon. Da kapin pa kun damo langaw na karon ano ning sitwasyon sa mga palibot nyo da ya. Mga residente na kundi kaluluoy man. Alas 8:50 na. Dugay-dugay lang mga mensahe nyo kay ari na sa aton sining nga linya ang amo ning nakita kung mapisan nga Assistant Regional Director ho sa mga operation nila kag mga ginahimo nga ma-inspection do siya ginang nagapamuno. Pero kapon ang nakarluta nga site nga patukuran na sang LTO District Office. Amo na ganing ginmuno ko kay ina. Kabalo ka mo nga LTO Office is one of the government office nga porti kasako damo kliyente permi nga nagabaha o kung nagadagsa bla. Ti kinanglanon taginban nga padamuon ning opisina mo sang LTO sa tutuod lang para nga at least magturutakwahay man ang trabaho kapin pasubong may bag-ong mga system nga ginapatuman. Ngayon na lang, maliwat ka naman sa pag-encode, gadugay ang proseso. Now, nag-inspeksyon kahapon sa syudad sa Nakarluta, ma-check lang kung anong update siya to. Online sa Hotline. Joining us over the phone is Attorney Gaudiuso Dospan, ang Assistant Regional Director sa LTO. Attorney, good morning. How are you? Yes, good morning, Aksyon Marshal sa Tagpalamati sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat, Gid. No, Attorney, kahapon do nag-inspeksyon ka mo sa Carlota. Tell us na no ang latest sa to kag result, Attorney. Well, kami, gakalify kami nga may na-approve na kitang district office dito sa La Carlota. Mm-hmm. We are also happy nga
siyudad ng La Carlota sa pagkamuno ni Mayor Alardoon. Mag-donate sila sang amon itong patindugan sang LTO building dito sa siyudad ng La Carlota. So, recently, yung sektor namin, nakita naman ito ang lugar. It's a very good place for a district office. So, pwede naman ito, iba niya government offices na may evacuation center dito. Sa kapag may isang PNC kaga isang Bureau of Fire, no, kung magdala. So, yes, recently na namin ito, no, na-inspect namin kada siguro by next week makaino ako sa Malapit dito and send the report to central office para nga makakita na ito ng paperwork nga. So, more or less, kung natawon natin, kung mapalasin yung proseso within this year, attorney, masugdan ang construction dala? Well, siguro, baka mga next year siguro. Siyempre, ang nangayos sa kita building sa Congressional District sa pag-fund na ang building. So, bakit next year ang implementation sa construction sa isang building natin sa La Carlota. But it's already on the way. No, so nagkakita ang La Carlota ay operational LTO district office soon. Okay. Now, kung nagtawon natin sa ang area, kuan gid siya, no? Kinang lanon gimanda kay halimbawa Moises Padilla, Isabela, La Carlota, and nearby towns, no? La Castellana, lapit na at least makita na kag hindi na magkantos Pontevedra ini sila nga mga kliyente naton, attorney. Yes, the more ganing makreative pang madamo sa mga opisina, the better, because we are bringing LTO services closer to the people. In fact, the latest na ito na creation was Palay, no? So, amo na ito nang problemahan natin, kaya di ko sa Palay, Samantarayo, sa Bacolod, itikad sa nearest nga Hinamailan, district office. So, buong meron at sa Palay, buong mapapindod naman kita sa La Carlota. So, para na mo ang kantuan sa aton nga tumulunyo nakita ang LTO licensing services sa registration. Aha. So far, subong sini nga to, dodamo kita, no, sa na-establish nga mga district offices throughout Region 6, more or less, kung may data ka sa mga pila ni sa ka-district office ang nadugang ta? Well, napadugang kita dili sa Negros, meron kita sa bunga La Carlota, ang dalites o si Palay, so meron kita sa ED Magalona, no? Ang ED Magalona natin, standing na to, no? Na-erect ng ato na building. So, within the year, no? Makapita na kita sa ED Magalona. Sa Ilino, damo, sa Panay, damo, no? Ang Gimbasa extension, naging district na. Ang Ginarastang extension, naging district naman. Ang Pasig, no? Ang Pasig, naging district na. Sa may next week na pandan dito sa office, yan na initiative ni Congressman Loren de Gamba. Kaya kita sa ibahay, no? Okay. Sa Malay Extension Office, karang kita sa ibahay. So, kadamo, no? Atong creation, kadamo, no? Dili kami sa Bacolod, no? Last week, in-interview no ako. Mayara, nakita nga ayala ng mga gadget license renewal office. Wow, very good. Pero ini sa ayala ni Juanito Satellite lang ni kag ano temporary na da kun sige-sige na da attorney. Well, ang ato niya ayala DLRO, no, subong do 95% complete na. May mga additional kita dili nga classroom, no, in anticipation na maaprubahan ang ato niya new licenses na service sa ating mga mall, no? Mall. Yes. So, pero ini sir, ang pagpatukod kag improvement kag of course madugang kita personnel ang sa budgetary requirements so kung ang gamiton nga pondo na sa LTO office gina mismo may ara na sa national fund o kung amo na kinanglanon yung namungon mo kay nang gabulig gid ang mga congressmen balasang natungdan nga nasakupan nga lugar. You know, ang mga creation ng offices like district office o legislative action na, no? Action na. So, kung magandang kita nga legislative action,
may pag-uwi na ya, pero may nyo ina nga funding, may nyo nga posisyon. So, dugang ina nga trabaho, no, nga gina-open, no, para sa pumuluyo. Kasi, kung may lakalota nga district office, so kasi makakuha kita mga sila kabilog na empleyado nga qualified sa lakalota kung hindi congressional district na mga tobers ang lakalota. So, mga 8, no, o mga kaguna, 8 additional positions na, no. So, sa taga-creation, may harap kita nga at least 8 na new nga posisyon sa dugang ina nga trabaho sa ating mga qualified, no, na mga professional sa diha mga lugar. No, very good gid kay at least dugang nga trabaho para sa mga empleyado niya, dugang nga employment ini kag makatag pa conveniente no para sa mga kliyente naton. Yes. Mga by the way, isingit ko lang ni attorney kay may nakuha kami information dito sa national. How true is the report nga by Monday kuno attorney? Mabalik ko ng implementation sang MVIS? Yes, ma-implement na naman, no? Ang ato nga mandatory nga implementation sa atong PNDIC. Sa mga tanan nga LTMS sites, no? Mga magitang LTMS, ano nang mag-una ito nga IT technology, no? IT system, sa LTO. So, diri sa Bacolod, nga kita nga operational nga PNDIC, ang ato nga diri, no? LTMS ready na. So, manangagin implement na naman liwat para mag-synchronize na ang atong mga datos, no? Sa atong mga vehicle centers sa LTO nga China. Okay. So, upon implementation, kung magbalik kiban ini by Monday implementation, so iba ni nga ma-emission testing center, sigurado nga hindi na sila pag-i-allow na hindi na sila ka-operate. Well, hindi na sila allowed pa sila mag-operate, pero nalimit na ang authority nila ang mag-inspect, no? Ang ma-inspect na lang nila ang mga vehicles with the gross weight of about 4,000 mga truck and buses. Kaya mga tricycle, no? Gina-extend ko na sila ang tricycle because hindi sila gusto nga mag-subvert ang mga tricycle natin sa National Highway, magpanglugayaw pati sila. Manita ko sila sa Liberty Center sa ibang lugar, no? So, muna ay center na ito ng mga salakyan. Pero, ang light vehicles, kada natin nga mga motorcycle, mandatory, diri sa Bacolod, no? Kung diri ang ilang registro. Okay. Very good. So, at least, may memorandum na ni attorney pagwaalin sa nasyonal? Yes, may memorandum kita nga nabaton sa mga 2 days ago. Dated October 6, no? So, nabato na natin na pag-implement na starting Monday. Sir, isa na lang gid ka concern nagligad to may mga operation kita, entrapment operation sa mga atublang nagaproseso, iyasang hindi otorisado nga mga lisensya to kag transaksyon nga pakilala nga taga LTO. At least sumong daway na sang panibag-ong mga complaint ka mo na ba ito, attorney? Well, why pa, no? Pero we're still monitoring kung nyara. Pagkapaw pa nga mga license fixers, mga license mga occupiers lang, no? Ginatawag natin. Supposedly kahapon, mahatag kami supposedly ang mga certificate of accommodation sa ating mga pilitan na nagbulit sa ating mga anti-fixing operators. Pero second thought, no, ito natin na because of the COVID situation right now, siguro i-set natin na mga service after sa mga datos sa ating na COVID cases, no? Pero ginatasalamatan din natin mga kapulisan, no? Kasi siyempre kung right no, hindi na mag-successful ang ating mga entrapment operation. So, yun na, no? Sige na, no? Kasi mga taga-suspend ng operation, no? Yes, monitoring that and then office. Sige. Attorney, kudos sa inyo. Congratulations sa imo nga team. Kag good luck sa mga bag-o naton nga mga project, no? Kag ining pag-extend, pagpadamo pagid sa mga extensions or mga district offices throughout Region 6. Salamat gid, attorney, for the time. God bless sa imo. Nautod siya? Nautod na kuha nang iya signal? Alas 9:01 na. Confirm. Lunes na mag-umpisa, noy. Ayos.
nautod ang linya ni attorney. Na mapasalamat naman lang kita siya. No, kay ini damo naman makuan ni pro. Ining mga emission testing center. Wala, hindi na kamo. Tapos gid. Mabalik na naman ang operation sining ginatagan authority. Silang ganin nila anay nga way nagpapili istugadi do nabuhi do nang maranhig ni Aksyon Hotline. Pero aton malang ni may naggutik gani sa akon siling ya may isa ka senador subong nga do ginaidiyahan ni gani kuno nga kwan mo. Ara siya. Si attorney, nautod siya eh. O ay naging man, attorney, sorry, ginautod kita, mapasalamat na lang ko sa imo, attorney, kag basi may ibilin ka nga mensahe sa mga negrosanon kag Bacolod non? Well, sa aton mga pumuluyo dito sa Bacolod, pag sa bilog na Negros Island, no? Ang aton nga serbisyo ginapalapad agad, no? Kag ginahinyo ko lang aton mga pumuluyo man nga maging to be patient, no, with us, no? Kaya kita tinguha man kita na magtulhay man ang aton nga pang serbisyo sa inyo. Rest assured na we're open, no? Sa tanang suggestions kag criticism para magbago at magmayo pagid ang serbisyo sa transportation office sa Negros. Attorney, salamat gid sa time. God bless sa imo. Thank you very much sa Aksyon Radio. Thank you very much. Aksyon Hotline. Assistant Regional Director sang Land Transportation Office or LTO. Monday. Budlay ni sadya naman nimo. Pero binagutik sa ako naman itong nautod ko kinang kuan ba lang, komentaryo. Masiling ko ba nga may ara naman senador subong. Nga pagkabaloy nga do nagbaranhig ning MVIS. Da maimbestigar naman. Kabalo ka, siling ko may epekto ni mo. Manugleksyon daan. Ti siling nila anay nga way nagpapili Secretary Tugadi. For so many reason nga way siya dayon sa iya pagfile sang COC. Ti Aryo, no nagmaranhig ni, ti mutanong epekto siniya. Ang kwa siniyo galing, kung may maara naman nga may mag-imbestigar, sini ka patigayon sa hearings national to basi kung gwa sinibla hindi naman madayon. Inabalantayan ta ha in the coming days pero ti Monday maumpisa gini kun hindi ni mapunggan ikwaan talang na reaksyon karon si Councilor Dindo Ramos ang Committee on sa Bacolod diri no, on transportation kag mga transport group tis Bacolod nanong reaksyon nyo kag sa Negros? Aksyon Hotline. Kaya balik ni ho o ipatuman naman ni ang implementation sang motor vehicle inspection system. Aksyon Hotline. Last 9:05 na. Okay? Mga mensahe nyo pagkaronan ko dugaya. Hingagawon ko si Capboy Pico be kay buta istorya na to, may nagpakigangot na sa office niya. Partito sa ipangkagat sang ido, bla, na ano man nga. Si Aksyon din may nabalaan ko nga bukabularyo nga bago nga kwan siya idea nga ang mga layaw galing ido, galing hindi lang gali nga mahambal ka lang nga Bisaya ang ido mo. Kay may duwa ko nung kasahi na, hindi bla Aksyon din. Siya makutan nilang ko na nung duwa kasahi, ang isa dira mo ning IB. ano to yung nagpang tabo sa mansilingan to yaman nga may layaw nga ido ni siya. Kag anong latest update sini? Online sa hotline. Joining us this morning is Barangay Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansilingan. Kap, how are you? Good morning. Mayong aga, Aksyon Art, no? Kasi mayong aga sa imutang palamati, inabilagin din sa Barangay Mansilingan, mayong aga. Oo, salamat gid sa time. Ano to man, do may nagmaoy nga ido kuno sa imo lugar da kag ano to siya nga ido Kap, Bisaya kag do ano na determine na to na ibaluan na sino tong mga ginpangkagat? Kahapon, may nagtawag sa ako, actually ang nagtawag gali sa ako si Ives Montesilio, bralon, kamang naman, sang Tagong. Oo. Nagpabalo sa ako nga kung pwede mapakagtuan isang mga tanod na madakop ang isa ka ido nga posible ba si Ido Buang kay Vicentin Olang umakalya ginakagat niya. Ay, Diyos.
according kahapon sa information, do mga 7 katawo ang nakagat yan, no? Amo to nga pinakagtuan ko sa aton dog pounding, no? Team sang barangay. Kada ito nga ido gindakop siya ka gindala sa barangay, no? Nga aga ang ato nga ido, no, sining aga napatay na siya. Posible basi puang to nga ido siguro. Uy. According sa aton personnel sang barangay, sa gimbutang siya sa cage kang ginapangit niya, ginakuha niya ang cage. Amo to nga pasigurado kahapon nga ginhigtan ang iyang lawat na labi, no, nga hindi na siya makapalak o basta makabuhi na sa cage. Okay. Amo to sang aga ni, according sa barangay personnel din namon nga nagdakop. Napatay. Ang atong ido napatay. So sa kagabi ang ginhimo ta, in contact naton si Dr. Edwin Miraflor, ang aton OIT City Health Officer. So bali ang ginhimo ni Dr. Edwin, supposedly ang aton City Health sa room 1, tirado, gin-advise niya ang nurse to nung i-open para sa siling 7 ka mga tao na ginpangkagat sa ido para mahatagan sang anti-rabies vaccine at anti-tetanus vaccine. So, gin-post naton sa aton nga Facebook account, ginpanawagan naton no, kung sinong makalocate abit sa ting mga nakagat, ipaibalon sila no, nga makatutubong aga sa City Health Office para makatagan sa anti-rabies vaccine. Sa 7, no, sa gin-allege ka din kagat nga 7, 2 pa lang yan mo ang nakakontak sa akon. Ang 5 mo pala ang wala may baluan. Ikabay pa nabasa nilang atong nga ginpost sa Facebook, no, nga dapat makagtubig sila sa City Health Office ini nga aga para mahatagan sila sa anti-rabies vaccine. Kay kung napatay ng ido, wala ka na choice, no? Sigurado gil magpabakuna gil kasi base rabies ng ido, no? Delikado. So bali ano tong natabo nagapinangumpra ni kay do ang atake atong lugar do dito to sa pampubliko ging lugar nga ginakuan blang ginabaklan sa mga pumuluyo mo da. Kay bali ato na po siya sa may Mansilingan Square, no? Kung makakagtog sa Mansilingan sa Bakyas, natupad na ang Pure Gold na supermarket ang Mansilingan Square. Dito sa Mansilingan Square, ato po siya, no, bisan sito lang itong makuha niya, ginakagat niya. Diyos! Ang kaya ito ginakagat, no, taga picture, no, do picture ng Domingo Aksyon o bata. Sus! Nagbakal tinapay sa Mansilingan Square. Ito isang nakagat po na nakakontak na, no, nakatsulyali na kami pang picture to na dapat mapabakuna sa subong sa City Health Office. Ang ginagawa ko subong, 5, no, ang allegedly kito sila, 2 pa lang ang nalocate, bali may 5 pa, no, ang ginagawa ko kung kabay pa, mula na basa nilang ginposta o kung nagpabalo sila, nga makagtubig sa City Health Office para mabakunahan sila. Ini ba ka serbi maniguro kwan nga lesson naman kag possibility kung campaign naman sa mga layaw nga ido ini kaping dapat kuno naman panghimuson ni mga ido blang hindi maguluwa. Diri sa Mansilingan may ani kami diya dog pounding team nga ang ginahimo sini ang mga stray dogs na pangdakop namon, no. Ang problema lang galing kay ang aton dog pounding sa syudad, no, sa City Veterinary Office hindi batol adlaw-adlaw sang stray dogs na dakop ng Mansilingan kay gutok naman ang ila tong ang ila tong dog pound. So amo ila kung magsiling sila nga pwede kami kapanakop sang stray dogs, amo la kami makapanakop. Kay kung pwede lang yung tali adlaw yung malakop ka ang Mansilingan sang stray dogs kay mayari kita diri dog pounding team. Kaya amo lang problema kay ang dog pound naton hindi
customer sang kadamo ng gigido nga ara man sa dog pound nato nga ginapalakopan sa atong city veterinary office. I see. So, bilog ka ba kulod? Dalang ni Guro, kay kabalo ka, rabis nga na niya, kung hinali, kuan bla, disgrasya ka, patay ka ni imo, kung di ka maagapan mo. Pati huo kung ato nga ido buang sigurado big no dead man walking ka na. Kasi once na ang rabies na magsunod sa lawas ang tao kung hindi matagan din sa anti-rabies vaccine sigurado bigyan mapatay gid kaya mo na nga kabay pa ining mga nagkalabiling pa nga maging kagat ng ido kahapon napaabot na sa ila no nga magkagdog sa city health office para mabakulahan sila sa anti-rabies vaccine. Aha. Sige, on that note, Kap, salamat gida kag manawag lang kami sa imo base may mga update karon na kon bala nagkaladtog maning iban pa nga nagkalakadtan sang ido. Salamat gid, good morning. Hello. Sila ko Kap, salamat gid, salamat. Madamo gyud salamat ako still art no kag mayong aga sa imo matag palamati mayong aga kag madamo gyud salamat. Aksyon Hotline. Grabe man tong klase ido. Yati budlay to bisan sino masugata gali. Kadton niya. May isa pa to ka manunudlo nga nagadtan abi kon may mga pamilya kamo dai mata no nga may ideya nga nakadtan no sa mansilingan sang ido ingagaw kamo kay City Health Office mahulat to sa inyo subong. Coordinate kamo to or pwede man coordinate kamo kay Barangay Kapitan Boy Pico. Aksyon Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod,
kag amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain nga mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko to my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway dito kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga
listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami, dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant kakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack balaan tirador arat na sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan. Ay, way nagikot tiyempo No, good morning lang gali kay Tanagan Magsulita. Good morning ya sa imo, good morning sa Bangga Tumaro, sa Manugkaon Talaba. Good morning sa tanan nga suki ko. Ari lang ko Bangga Tumaro ba? Sige. Kaon Talaba, mahilig siya Akson Alvin sa Talaba na mo. Damo na to sila sa Bukana no? Lapit na to sila. Si Ana Sinoro, gali ga monitor man, Lilia Taton, thank you gid. Dennis Nuestro. Sa tanan nga listeners kay na tamayo man, Eddie Momo. Wow! Ang mga friends niya sa Mulubuloho, ginatamayo na. Salamat kida. Utay Benedicto, Chi Alejano, kag aton or Atan Iran sa Sipalay City. Happy birthday galit to the very snappy Police Captain Hazel Mabilin from her snappy squad mate, Lieutenant Tunasco of Nokpo PIO. Sige, happy birthday, ma'am. Huwag bisan cake lang. Sige, kay Lisa Joy Elon Amoruso. Good morning. Roth Kulaler ni. Sige, good morning, Mahauta. Salamat kid, Roberto Hirapos ko Caraballo. Nung Bert, may agada. Sang una ga star nga dalan o lugar madamo nagid nada mga bata ang nabungguan. Ay, dira kami ga sang una ga star gali sa singkang da sa may natabuan sa aksidente. At Kim Miriman, si Kathy Moscoso, listening from Barangay Handuman, ang Joshua Christopher Bilas. Jan Acosta, Jan, morning. Araman si Jomari Pormintera. Thank you, gida. Mga manukan di, pawala lang. Ati report ta sa province, pero basi kung gin-check naman na da. Ang MVIC da sa reclamation, dapat may opisina man nada ang LTO para di na mabudlayan ang mga nagaparehistro sang mga salakyan. Manjo Arnejo, Labayan Eduardo Jr., good morning. Silingya apo ko Maggie and Tintin
labayin sa Pacific Shore Subdivision, Talisay. Salamat. Mario Bacauco Irad, morning kay Cedric Aram, dira sa Carlota. Oy, si paring Giant Auhiro. Pare, may nga dira, regards lang no? Kay paring Peter Auhiro, may nga gaman. Jerry Limaco, may nga monitor ko sa Tutong Filisa. Hotline. Paring Bastigi rin, good morning. Thank you for listening. Aksyon Hotline. Why na ko tiyempo, pero Dr. Alfred, Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon